Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your Anchorman. Aksyon Firing Line. Sa ngalan ni Aksyon na Brian Morden, ako naman Aksyon at Tayhopon checking in diri sa inyo palatuntunan Aksyon na Firing Line karon iyang gabi Disyembre 23 tuig 2021. Aksyon Firing Line. Kumusta ka mo masuki namon nga matag palamati hindi lamang sa on-air kundi ang mga viewers kag mga supporters man sa Aksyon Radio Bacolod via online. Nga nagaupod na diri sa aton sini nga pagpangalagad ang aton gid nga pagpanamyaw sa inyo kag welcome to the show. Aksyon at Tayhopon checking in until 9 o'clock in the evening. Aksyon Firing Line. Liwat na naman kita nga magapangalagad sa inyo sa pagdulong sa pilag ka mga nagapanguna nga mga informasyon kag balita nga aton tutukan karon nga gabi. Aksyon Firing Line. Ang inyo mga mensahe ginabi-abi tagid agud nga babasahan ta. Kag mabatian ang inyo mga opinyon, reaksyon, ang inyo sining paino-ino sa aton mangin topiko karon nga gabi. Aksyon Firing Line. Feel free lang sa pagpadala sina sa aton sining text hotline 0963-757-0874. Kung wala ka mo dira internet connection, pwede gininyo mapadala. Pero I doubt sa mga areas nga wala pa sang supply sang kuryente, most probably medyo may kabudlayan para sa ila ang pagkuha sang signal kag subong man masami nga nagakalubat ang cellphone nga mo na bisan ang ila mahimata nabudlayan mag-contact sini nga mga residente. Aksyon Firing Line. Nevertheless, ang aton sini nga pagpangalagad tonight magaserbi man ini ang gamiton naton abi karon nga gabi ang Aksyon Firing Line. Aber ko may ara ka mo mga cellphone dira kag may mga areas nga way pa magkabaton balas sang ayuda or bulig sang gobyerno. Please inform us so that nga aton mahibaluan o kung ano ang inyo tagsa ka mga sitwasyon. Aksyon Firing Line. Basi si Doc Kailian to, basi may number kada ilian lang si Doc Kailian kay siling ko importante ini tonight nga ma-check taman ang ginabantayan nga weather disturbance nga ginapalayag sa pag-asa most probably magasulod sa Philippine Area of Responsibility. Buwas nga adlaw sa masunod nga simana ti gusto tangadaan as early as now, may baluan na kunan no inisya kabalo ka ang forecast sang Weather State Bureau. Take note nga kung nagapalayagid man sila sang forecast, it doesn't mean nga mo gina exactly kung anong ginahambal nila ang matabo kag dira malabay ang isag ka weather disturbance. May mga changes ina once nga makasulod na sa aton area of responsibility. Aksyon Firing Line. Kaya mo lang gusto naton may barawan sa inyo kag sa matag palamatita para at least magusto ta madulong para subong palangadaan may ara na kamo ideyabla o temprano pa pag pangayo ko sang
mensahe sa mga waay panalabutan sang ayuda, pagkaon nga ginapanagtag sang gobyerno, mayari na nagpadala diri, silingad diri sa Sipalay, Taneser, amo man sa barangay San Jose, waay pa kuno nakalabot da, oy nano ini, abi ang mga barangay kapitan, datindihan nyo niyo, mga barangay officials kag city and municipal officials palihog asikaso sa kinanglan sang inyo mga pumuruyo. Aksyon firing line. Impunto alas 7 na diri sa aton sining nga pagpangalagad na nung pilag ka madalag ko nga balita. While nga ginahulat naton ang PDMP kung mayara ginman karon sang weather advisory kita nga makuha para sa information sa public. No kay gusto tani kuhaon kung ano ng update sa itong kabaypatan ni malusaw o kung matunaw na lang ining weather disturbance nga nakitaan sang pag-asa nga yara sagwa sang par. Aksyon firing line. Pero karon nagabin ano ang pilag kamadalag ko nga balita nga aton tutukan diri sa aton sining nga pagpangalagad. Aksyon firing line. Ang politika subong yati ga-contest man gapaindis-indis ang tanan na magkandidato sa pagbulig sa mga nahalitan sang Bagyo Odette. Now, amo nang mayad siguro kay at least may mga politiko kag aspirant for the national position nga subong galambiyong nagakadto sa mga lugar nga amo ang nahalitan, no? Sila ini ang natamaan ni Bagyo Odette. Ang importante subong nga mabuligan directly ang mga residente nga naapektuhan sang bagyo. Aksyon firing line. Nabi manimo kung may eleksyon na tani permido aktibo ang mga politiko, no? Sadtong tiyempo nga ang COVID among nagratsada ti at least may reason sila nga hindi maghalakagwa kapin pagid ang mga tigol bombs na nga mga politiko or leaders naton. Kay ti ato nga time medyo limitadong paghulag nila no, hindi sila kapinagusto bangod man sa pamahog sang COVID-19. Aksyon firing line. Since kan cases subong medyo nagnubo gid man, hopefully damo tani maghalag kalinagaw no kang magpanagtag bulig sa mga nagakinahanglan nga mga individual, no? Okay lang to. Mga individual kag mga persona biktima sang Bagyo Odette. Aksyon firing line. I-check ta lang na karon no kung may tempo sila. Pero anyway, ano pagid ang balita? Ang report mga kaaksyon parte balas ring binuo mo na niya ang sitwasyon diri sa Pilipinas. May mga nagasakripisyo, may mga tawo nga mga nagkalamatay kay by the way sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Ang latest karon nga ginpagwa nga record nagapakita nga sa bilog nga probinsya ang mga nagkalamatay bangod sa Bagyo Odette naglabot na sa 40. Ti madumduman nyo ang sa sudad sang Sipalay may report nga may mga nagkalamising pa pero until now wala sang update kon bala ginasigi pa ang search and retrieval operation. Aksyon firing line. Manoon talaga nagkaroon sa Local Disaster Risk Reduction Management Office kag dira sa in charge sa siyudad sang Sipalay kay gusto ko'y baloon ni kunano ang natabo da no sa siyudad sang Sipalay ang pinaka-latest sa ilagin patigayon nga pagpangita sining mga nagkalamising matapos nga ginanod sang mabaskog nga tubig baha. Aksyon firing line. Ang pinaka-latest nga NDRRMC o kung National Disaster Risk Reduction Management Council ang death toll sa bilog nga pungsod Pilipinas o kung mga nagkalamatay nagdangat na sa 258. Aksyon firing line. Di na may mga missing pa nga nagkalabilin. I-check natin ang Sipalay City based sa listahan. Amo ni siya ho ang may pinakamadamo nga mga individual nga mga ginbawian sang kabuhi. Aksyon firing line. Amo na siya ang pinaka-latest nga balita. Pero siling ko amo na ni sumong ginaistoryahan diya parte sa ginatawag nga pagbulig kag kampanya agod sa pagbangon sa mga Negrosanon
particular na sa Chicks area nga mas lala kag nahalitan sang Bagyo Odette. May balita pa kaina sang agaho, din kakita na yung pilason ang Misamis Occidental mayor, no? Matapos Tagalupis haina actually Misamis Occidental si Mayor Michael Gutierrez, gina-check ko pagani ko ng latest nga medical bulletin niya, kag congressional aspirant nga si Jason Almonte matapos ginutang sang wala pa makilala nga mga individual. Aksyon firing line. Ang insidente nagluntad sa lugar nga ginmention naton kag sakop ini sa Police Regional Office 10 kag subo sini actually ang may ara sang party sila. Ang balita kay ina naglupok pero tinalikdan na gabi nagluntad natiruhan may lang kay ang igo sinido tangkugo ay nano man nga sitwasyon. Ang isa to may ara man pilas malapit sa ulo niya tiyamakon mo ni amo na ding sitwasyon subong ang init sa politika siling kukon hindi matabangan kag wala sang pag-akto ngaymoon ang aton mga otoridad agod ma-prevent ang magamo nga sahi sang piniliay sa 2022 base hindi lang ni dito sa Misamis magluntad ang mga insidente. Aksyon firing line. Tingin pangdala ni Sanday Gutierrez kag Almonte sa Misamis University Medical Center nga ginadapatan sang first aid antes ginsaylo sa Mars General Hospital sa Osamis City agod naman nga operahan. Tiara na subong may suko team, may mga Special Investigation Task Force nga tukod agod nga maghimo magpatigayon sang nagakaigo nga investigation. Aksyon firing line. Perti kainit ang politika subong perti man kaimon jutay tingki lang bisan sa kolor nga ginasuksok sa bayo mo ay perti kaimon niya sang politika masalan kagani nga nagadampig sa piyak hindi ka na pagbugnuhon sang isa ka partido. Aksyon firing line. Amo ina no ang abansi nga pagpabatyag karon sang arena sa politika o kun inkwentruhanay kon eleksyon ang paghahambalan. Kabay patani sa iban nga mga lugar, in particular Negros Occidental and Bacolod City, damo man di mainkwentruhanay nga mga politiko, hindi lang ni tani iya matabo. Aksyon firing line. Dere sa lokal na nung pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon iya nga gabi. Ari kundi buwas Disyembre 24, actually si Aksyon Arlo Tikar siling niya may ara na kugin preparar litson para buwas tipunan sang amon pamilya. Grabe si Aksyon Arlo Tikar, may litson si buwas ko no. Buwas gadlaw, good news for Bacolod City. Mga pumuluyong Bacolod noon, suspendido ang ginapatuman nga curfew hour. Wala kita curfew. Umpisa buwas, Disyembre 24, tubtob 25. Aksyon firing line. Teko nagpalitson si Aksyon Arlo Tikar, buwas sigurado, damo makadto sa balay niya kay waay curfew. Lain lang buwas to, timprano pa may magkadto na sa balay mo kang magdala si Lupain Black. Aksyon firing line. Pero tuod man, ang ini nga pag-suspend sang curfew, buwas lang ini 24 kag 25 kag subong man sa petsa 31. Aksyon firing line. Inapagi sa Executive Order number 60 nga ginpapanaog ni Mayor Binglo Nadia kag ini ginahatagan ligwa ang mga Bacolod noon nga at least makaselebrar sa Pasko kag bag-ong tuig. Pero hindi dapat nga magatag kita kumpiyansa sila ni Vice Mayor Elcid Familiaran ha. Aksyon firing line. Kung konsiderahan sang local officials naton nga may ara sang tiempo panahon kamo nga magbisita sa inyong mga himata, hindi nagapatimaan nga magpinagusto kita panumbalay nga magkadto kamo bisan diin lang. In fact, why pa ginatugutan ang karuling. Aksyon firing line. Ay, berting karuling sa kabataan. Sumong matamat, yan mo siling nila, yadi pa man piso-piso eh. Pero i-check tani karon kang idugangan tani,
Kay may ara sa panugyan si Vice Mayor Elcid Familiaran, siling niya, hindi kamo anay magpinagustugwa. In fact, subong nga hapon ay doon kung nagwa na ang records ng Department of Health. Kaya ang real-time nga data sa DOH nga nabaton kaina ni Vice Mayor Elcid Familiaran nagbalik sa double digit to, napulo to kaina ngambal niya nga kaso nga positibo sang COVID-19 for Bacolod City. Aksyon firing Inatek line. naton gani sa bahin sang DOH nga record na nga ginpagawa sini nga hapon kung indeed pulo ginman bala ang kaso sa Bacolod from 5 cases kahapon nga adlaw. Aksyon firing line. Ano pagid? Ari ay siling ko ari man niya nga balita na ano ini kundi ang ginapanawagan sa mga LGU nga ginpangayuan naman gani isang bulig no less than Governor Bong Lacson nga bisan si Senator Mig Zubiri kundi isa man ka Ilonggo kay ang iya sining pamilya ara man dira sa syudad sa Kabankalan ang ambal niya nga buligan niya ang probinsya especially diri sa aton no o dira sa Southern Negros nga pangayuan sa bulig nga mapadalaan sang dugang nga mga crew or linemen, mga nagatrabaho bala, nga nagapangtakod kuryente, kay kundi subong ang ginatingwaan nga makabalik ang supply sang kuryente 100% dira sa area sang Southern Negros. Aksyon firing line. Pero subong ti amat-amat na gidman nga nagabalik, pero mas nami gid kon mapadasig ang pag-resume o kung pagbalik sa supply sang kuryente. For the reason nga kung may ara na supply sang kuryente, hindi man mabudlay ang supply sang tubig. Aksyon firing line. Damo na siya, pero aring balita ni Aksyon Marlon, unahon ko siya in a short while. Kaya aring balita ho, may pangayo ya sang bulig sang provincial officials, bulig sa mga provincial officials, gininyo angot sa pagpamalabag sa pila ka mga landowner nga makasulod ang repair crew sang NGCP. Aksyon firing line. Paano mo na karon? Masiling nga at least mapadasig mo ang process agod ngang supply sang kuryente mabalik dira sa mga lugar nga nasakupan nga ginigo sa bagyo. Kay bisan matakod mo kag maplastar mong linya sa mga banwa kag syudad, kon ang linya sang NGCP nga nagkalabalda, hindi mo ya karon pagtugutan nga magsulod da ang mga repair crew sino karon magsaka kag magkayo sina. Aksyon firing line. Tianong matabo sini, alangan man karon nga itabid mo kundiin lang to kay dako nga supply sang kuryente ang ginakinahanglan. Amot may sabat diri ang aton probinsya sini. Aksyon firing line. Diin balang nga mga lugar nga mga tag-iya o kon mga landowner. Inano man nga mga landowner nga hindi ka mo kaintindi man nga napatukod na nagani sa inyo nga mga lokalidad where respect sang inyo kinamatarong ginarespeto naton kag ginakilala ang inyo pagpanag-iya sang lote o konduta. Pero tiho, ang ginaistoryahan tani is recovery sang mga tawo nga naapektuhan iya sang sining pagkumos kag pagbalbal sang nagligad ni Bagyo Odette. Aksyon firing line. Ti kon hindi nyo ni sila pagpasudlon ang mga repair crew da, ano ang inyo plano? Pabayaan na lang ni nga hindi na makabalik ang insakto nga supply nga kinanglanon sang kuryente. Aksyon firing line. Anong matabo sa mga negosyo nga ara sa syudad kag sa mga banwa dira nga nasakupan nga among nagakuha sang supply? Diba si kon magpabilin ka mga ligom dulom or mayara man supply, scheduleon lang kay hindi bastante. Amo nang gusto nyo? Aksyon firing line. Pray malon tana dugay-dugay sa report ni Aksyon Marlon Hinovia kay do very interesting iningasay sang balita kag kun bala may sabat na diri ang aton mga matagas nga opisyalis sa probinsya no less than Governor Eugenio Lacson. Aksyon firing line.
Ang isa kamay nga balita man kay sige karon ng pagsulod sa mga bulig nga ginapadala iban ginadulong gid sa mga private sector. Hindi lamang ang nagikan sa gobyerno nasyonal nga departamento ang nagadulong dira sa pagkaon kag iban pa nga mga kinahanglanon, pero tiaryo may mga private sector man nga nagapadulong dira sa area sang Southern Negros, tiwin say Chicks area, amo na ang Kawayan, Hinubaan, Ilog, kanduni kabankalan ang Sipalay para magdulong sang ila sininga bulig. Ti mayo good news ina. Aksyon firing line. By the way, ang official record gali isang DOH sa ginpagwa karon na gabi, siyam 9 ang cases sa Bacolod City. May lagi way magbalik sa double digit katulad sang initial nga report nga nabaton ni Councilor o ni Vice Mayor Elcino. Aksyon firing line. I-check na lang nagkaroon dugay-dugay ang mga detalye sini sa gihapon sa inyo palatuntunan aksyon na firing line sa ngalan ni Aksyon Brian Morden. Ako naman Aksyon Tayhopon. Aksyon firing line. I-check ko man karon si Councilor Jonilo Bugtae, no, dira sa Sipalay City, and at the same time coordinator sang Local Disaster Risk Reduction and Management Office. Kay kundi may mga nagkalamising patong ginapangita dira sa area sa Sipalay, ano man ginasigi-sigi pa nilang operation, kabalo ka hindi lang labnang kaglapok na sumong problema sa mga residente mo. Ang suba, posible may mga nagbigay kag nagtampok bala sa suba nga mga duta nga muna ang isa sang kabudlayan nila sa paglocate sa sining mga missing, may mga nagdugang gidman sa listahan. Aksyon firing line. Ay ang pinaka-latest actually nga nakuha naton as of today. No, ang ginapagwa nga listahan nagapakita no, nga may ara sang 40 kama nagkaramatay sa bilog nga Negros Occidental. Ang Sipalay City among nagpanguna nga may ara sang 17 kama individual ang nagkalamatay. Aksyon firing Ang line. Cabancalan City nga may 11, Moises Padilla may 3, Canduni may 2. Amo man ang binalbagan, by the way, ang Canduni 2, binalbagan, Kawayan, Ilog, Isabela, La Carlota City, Manapla, kag San Carlos, nga may tag-isa ka kaso. Aksyon firing line. Kita mo na puwerte, manong ibanway niya napatay bangod na lumos. Napatay ini matapos nga natumbahan ng ilabalay sang kahoy nga gintunaan man sang ila kamatayon. Aksyon firing Pero line. pagaronan nato nina kaglangkoy na ang update kumustahon tang ila sitwasyon dito, mayo lang kay tayuyon sa pila nagkadlaw nga nagyainit diri sa probinsya sang Negros Occidental. Amo nang pinaka-the best nga magsigi-sigi lang kuntani. Natisway nga balko gani nga dapat kuntani why na sang magsulod nga weather disturbance by next week mo. Aksyon firing line. Punahon ko lang si Aksyon Marlon Hinubia kay ari interesado ko ni sa report niya ho. Ding kay mo kita man amo nang ginaistoryahan ta subong ang Noseco nagayo na sambulig gikan sa mga electric cooperative sa Iloilo nga magpadala sang crew nga magbulig diri taklas sa mga poste nga kalayuhon, magpatindog sang mga poste nga nagkala balda, nagkala tumba. Uy, ding kakita imo yama ang report. Problema karon kay no less than ang NGCP ang mga repair crew nila. Ano man niya gagadgad sa mga landowner? I'm sorry ha. Why ko nagambal nga hindi na inyo kinamatarong kag diretso? We respect sang inyo kinamatarong kag diretso. Kung ano man ang gusto niyong matabo sa inyong propiedad, pero bisan konsiderasyon na lang nga makabalik man ang supply, mangin stable ang supply sang kuryente sa lugar, malapit sa inyo kapin pagin ang nahalitan sang bagyo Odette. Aksyon firing line. I-check na bala una ang detalye sining report para at least may balawanta kag bala may sabat o ginhimo na nga pag-akto ang provincial government angot sa sining panawagan. Langkoy na ang mga ayuda nga ginpadala sa probinsya
nga mat-amat na subong deliver dito sa may Southern Negros. In fact, kaina nakita ko diri ho kadamo na ang sa area sang Hinubaan may ngalan pagani di nga gin-pick up ni Councilor Santos and Councilor Evangelista kaina sang aga. May 50 kasako sang bugas. May ara man 100 ka mga food packs. O te kundi mayo ning amoning report. May ara man delivery as of ang arrival 8 a.m. kaina mga repair cage 494 pieces mga hygiene kits damo ni ginpadala dito naman sa Pulo Pandan and Valladolid ti tatlo ka truck man ning nag-deliver ho 600 boxes amo ni siya ang sige-sige subong nga mga bulig ayuda nga makinanglanon ang howling sang food packs sige-sige man kaglakip na ang repair cage nga gamiton para dira sa area sang Cabancalan City. Pero unahon ko anay karon na gabi ang balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Capital Reports. Istorya kita anay problema halin sa isa ka problema nga epekto sa Bagyo Odette. Abi ko gani tapos na kadto kita sa recovery stage kag ayuda sa mga nalisdan, ayuda sa mga buliligan nga gusto makarecover kay masubo sini mapaskwa na kita buwas sa gabi o buwas 24 na ang iban way padira iya sang bisan landong na lang sang fluorescent lamp o kunano bombilyada nga napasiga may mga banwa pagid nga way pagid supply Aksyon firing kinano line. na tamo ni dinhi nga area nga mga landowner kuno hindi magtugot nga labayan ang ila propiedad. Sa detalye sini nga balita let's have Aksyon Marlon Hinovia sa Provincial Capital. Aksyon Marlon, may gabi please come in. Tapos ang paglaslasang Bagyo Odette sa Southern Negros Occidental, gilingagin mobilized sang National Grid Corporation of the Philippines o kung NGCP ang ilasading line crews o kung repair crews agad itong mapakabulik-pabalik sang power sang kuryente sa mga lugar ng laslasan sang Bagyo Odette. Pero sa bayan sang Chicks Area Action Art, may ara sang problema nga nasumalang ang mga repairmen sang NCCP kay may pila ka mga landowner private ang propiedad nga dira na hamtang ang transmission lines sang saning NGCP nga napiktuan sa Bagyo na hindi gusto magpasunod ng sunart sila sa nga property. Uy, May mo sunart ang repair crews sa NGCP kundi mangayo bulig ang sunart sa mga opisyal natos sa probinsya. Labi na kay Governor Bong Lacson. Giliyon na naging aktuhan sa provincial government, ihambal ni provincial administrator Attorney Reverendo Diaz II, kumo nasakpan sa ika-6 nga distrito sa art ang mga lugar nga nagluntad din nga sa isang problema. Ang una nila si reaksyon nga ginistorya gin pangayuan sang bulig. Amo si 6th District Congressman Hinaro Limao Alvarez. O kamanti kalabanan nga mga landowners action art sa may Chicks area sa Kawayan, Hinubaan, sa Ilog, kanto ni Cabancalan Kasipalay, kilala man sang kongresista Action Art. Mga problema hambal ni Diaz, base lang Action Art sa iya sa nga pagpati kay si Diaz, si Diaz kage man ang art mo panabang sa mga amo sa nga kaso bla kay once nga private ang property kag kung ayoon sa gobyerno patukuran ang sunart sang transmission lines o kon tower may mga may mga agreement ng sunart may mga ginpermahan na kasugtanan kung may ranay na ang paghambalan sama-sama may kakatabo nga ara ng tower pero bayad way gapon kaya mo na okay. So may reason man gali ang tag-iya. Amo na paglantaw sa Norte Atty. Diaz mo kay mati na nakasumalang mo sa sang case nga amo na bilang isa ka mananabang. Ang ang kadugayon kag atrasado bala sun art nga
ini mga ginatawag nga compensation, no? Ang Bayad na oh, bisa bayad. rental na kung ano man ang inyong kontrata, Correct, correct. gamiton lugar mo while nga siging tindog sa poste sa NGCP, bayad ka rental do mo na. Ote, may mga tagiyasan do tax on art ang nagaano man, nagapaganot man. Kasi nga, why gani ka mo kapati sa ato sa mga sugtanan, karon masunod ka mo dito, mga mo na bala on art. Ang Okay. natabo, ugaling, kaya ang bal ni Diaz, gapati sa Diaz, nga ini nga problema, on art, hindi kayo man ni maglawig ka, hindi ni magkalala, kay layo sa buong sitwasyon mo, ang bal ni Diaz, ang tinutuyo sa Diaz, mapabalik ang power sa kuryente, nga ang makapintaha action art, daraman sa ilang nga lugar, sa siniginamtangan man sa mga landowners action art. So, gasalig si Diaz, pagi action art sa pamiangot niya, sa mga opisyal dara sa mga 6th district, nga mapasugot na ini mga landowners ni hindi man tanan na sunod na pipila lamang ini sila, no? Siguro may dalagko wala nga mga issue action art ya man Okay. nagkaroon nagapagalot man ang bal ni Diaz, no? Pero pamangkot, may ara na balagin pagwa, pila ka poste o pila ka dalagko nga towers This ng new NGCP ang sponsorship. nagkalabal daw? Kada mo nagsuon sa figure so far why pa makapagkuha ng ato sa ning ato sa ning probinsya. Kay Okay. may mga lugar ga para sunod ya ga way ga para malabutan sang maintenance mo sa ning nagkalatumba nga mga poste. May gapon kay grabe kasangkad action art sang halit sa ning pagatumba sang poste dala ang kuryente action art to. Kaya mo kay why pa naman dali makaabot ang duga nga manpower nga ginayo action art sa provincial government halin sa iban nga mga lugar, mga electric cooperative sa mga lugar bala nga waya mahalitan sang Bagyo Odette. Why pa so far sang response ang National Electrification Administration. Isa pa ikutan ni action art niyo ang taga niya blakag ang Department of Energy. Okay. Kung hindi na sila pala maghulat yung mayara sang maayo pa sila blahaw. Okay. Kabalo na ni sila sunod kung anong halit na sa Negros Occidental mo. Pati sila dalang kutani, bla mag-initiate, bla nga maghambal o. Amo nagalik ka dako sa halit ta, are, may team ka may padalada. Di kabalo ka naging sumunga masako iya pangampanya si Secretary Kusi? Ano man, galing kung kaulos na sa libog sang ila sa nga partido. Sobra pa na sa Bagyo Odette, subong nagyan naman bangod sa PDP laban nga Pacquiao wing mo ni nagatag sakit sa bagol niya. Imanti, siguro ginabantayan niyang ulang pakyaw. Ti ang hulag ya sa problema sa kuryente, subong way na nila ginasapak ya. Oo, ti amo na action art ang ginahulat kay diri sa probinsya, kag dako ginamabulig sa aton. Di kay kadumdum ka to pagbisita dali ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubere. Nang ila sa nga electric cooperatives to ya, duha ka ba electric cooperatives, ato na sa art yakin padala sa ang may gipadala nga team na sa Siargao, no? Ang Siargao gina sila action art nga mangin ligom dulo may ila sa nga Pasko mo. Kay grabe pagkatiya ka lapnag sa halit sa power ang naangkon nila ko para dali sa Negros Occidental. Kamutoy sige da, duha ka mga electric cooperatives na padala sang team dito si Siargao. Electric cooperatives na aksyonan sa lugar ni Senador Zubere, halin sa Bukidnon. Kapag ni Zubere, kung mapasugot ang NEA, amo man ni matabo, nangita ang NEA sang lugar, ang electric cooperative sa action art, hindi sako, bangod ang lugar nga sagupan nila, way halit ang bagyo. Okay. Amo na sila ayoon, padala, team, diri sa Negros Occidental. Di naman guro siling malabutan pangulaton para sa art ining team halin sa iban nga lugar. Masolbar ining problema niya gada pangatubang angot sa hindi pagtugot sa pila ka mga landowner nga makasulod ang crew sa NGCP. Tingwan ta pala boss basi kung palabot ang opisina ni Kwan, opisina ni 6th District Congressman Limao Alvarez Action Art. Kung na pala nakatigangot na man ang provincial government sa iya kakunano ang iya sa nga response. Isa Torrio Diaz, angot sa
may problema kita, no? It has already reached the governor and my office nga may mga landowners nga nagapamatok, no? Nga magsulod ang repair crew sang NGCP. And I have already requested for assistance sa aton nga mga local chief executives and sa kay Kong Limao Alvarez and former Congresswoman Fedeng Alvarez to at least convince the landowner nga ini nga bagay should not be delayed because it will also delay the objectives. Ang towers ara sila. May danay guro na nga problema sa korte. But again, let's set these things aside if possible. This is for the good of the Chicks area. So we cannot hold hostage ang kaayuhan sa tanan para sa aton problema nga financial regarding just compensation. I understand kisa nga ang gobyerno sa pagsulod sa mga propiedad ta medyo may pagka-harsh, no? Kisa way lisensya, kisa muna hindi pa magbayad. Iniyang ugada kinahanglan gitaya mag-sakripisyo jutay para nga ang aton ekonomiya, ang aton probinsya, no, ang Chicks area hindi madugayan sa kadulom, no? Hindi lagi ni action order si Congressman Alvarez dari angin ayo sa provincial government kundi ang mga local chief executives kaya mga mayors, no? Ang mag-istorya sa landowner, huya managuro Actually, landowner. kung may maggarantiya lang ni, no, kung hindi gid man mabayaran, kapin pang wayas ang compensation, nga ang problema, gid man gali, kung nga ang alboroto, man nga hindi man magpanugot ang tagiya, kung way gintuman tong ila promesa, kung ano man transaksyon nila, so may ganin diskubriyan tang tiway gili sila iban gatuman sa obligasyon. Ina ko na mo ng sitwasyon Aksyon Marlon. Oo, galing kay daw kalain man ang sunod matyagon nga tunggan mo ya ang ginatingwaan man kun tani sa probinsya nga pagpabalik sang power sunod kay Actually, guro, may isdala na sa istorya, pero ang gusto mo na guro sa tagiya, siling yari ay, may nagani kay nagka-problema ng niya nyo di. Hindi yun makayo karon. Dali lang, istorya tanik, dali. Bisan ka dali, gila, marami harap kami kasiguraduhan. Kay basi pagsaka nyo makayo nyo ni. Talikdan nyo lang kami bla. Naman, may pulo-punto man ang sunod inang Ti ako naintindihan ko ng tagiya ka mga lupa daw kon inang basi hindi maniguro siling nga landowner gidya nga daw kalapad-lapad gi kasinda. Basi kon individual landowner ni nga natuunan ang partida kaduta eda gada natindugan nga daw ay masettle siling yamon ning timpo ko aber paano ko mo kusulod di kay arik de. Ate kung gobyerno gimana sunod darang ginabasol nga mo na may baleran do ay nilagin pairan kung ara man ang sunod ng pundo kulang lang sa proseso na basi amo na gani para at least once and for all while nga naga-try kita recover pamatian ta man na yung side sa malododder ni kung ano gid exactly ang behind the scene bala kung ano nagkalanabo kung way pagali si Udit ni way mabalaan nga may mga problema ni sila sa landowners. Gani man, tingwan na sunat bla kung at least makatumod na sang isa o duwa lang ka lugar. May tani ko may makilala kag daw may grupo man sila no galing kay I doubt nga may ari ni sila isang daw grupo nila kay kada isa ni lain man ning ginaistorya kay NGCP nga tag-iya ka mga lote dira kon halimbawa sa Kawayan, lain man dira sa Kabankalan, lain man sa Ilog, lain man sa Kanduni. Abutin ning linyada gid sang NGCP galabay dapitaw. Man kay nagligad to pagkadto namon personal sa sural sang Kabankalan balalo sa Ilog Kagawayan. Oo. Damo gid man ta sa nakita sunod sa mga tower ta mga tag-as ta mo naglilay. Naghilay? Naghilay nga mga tower sunod. Siguro mo na ang ginatumod diri nga transmission lines sa NGCP. Wa padala po ta sunod ang tuman kadamo nga sin sa tunga sang ngampo. Sulit ko kon pisa lang ning manog scrap. Pagkakwarpa ni sa mo. Ay, di na natin sila pagsugo. Kay mga kadto pa na itong mga scrapper karon. Oo, kay nagtangla. Nagtabuha kami. May isa ka kampo sa person. Tubog, ari man sin ka mo damo ba? Diba, way, basi ko lang iban gingalanan na nila. To yan, bisan magtabog to, makita nila, makakuha nila gyapon. May marka? May marka? Ha. Sige, i-check na sunod na. Tinguan ta niya. Tinguan ta malapot man ang site sa owner. Kung diin nga lugar sunod matumot tayo sa or duwa ka lugar nga dira may nahamtang ang transmission lines ang NGCP nga ang crew nila waigin pasultan. No? Ti amo na gani siling ko kay kun hindi ni ma-patch up, buligan na lang sing LGO da nga sugilan nonon.
Kay amo managyapon Aksyon Marlon, ti karon kon disbintaha tuod sa mga landowners o nagapanagiyas ang duta ang ginagyan ni kada tower nila. Kailangan naman karon nga balonta for the sake of economy, for the sake of everybody. Bala kamo da, kawawa kamo nila kinagpasugot, kamo daw mo na bala. Aber pamatian taman nablang everybody happy. Demand from time to time ang local government units Aksyon Art sila nagapatagayon sila sa meeting. Ti ako Di kung mag-meeting ni sila na no galakat gining representative sa province kay subong ti way signal to. Amat-amat subang suot nga balik ang signal kung kisa mayara lugar nga kon globe ka wide mayara Okay. man kon globe ka way smart ara mayara man ang suot nga lugar dito nga ang globe ara ang smart way naman. Muna siya ang mga lugar kita sunod yang layo-layo bla nga kinalan patambungon ng kapitan kinapagkantuan kita. Kinapagkantuan kita sunod kinasugat kitla. Okay. So i-check na rin, i-follow na ni Boss Kadlaw, ining tanalupanton man nga problema nga dapat hindi papadugayon kag dapat hatagan isang temprano nga solusyon. Report gikan sa anggin muna mga kuan nga mga relief goals nga nagidapot. Okay. Damo na sunod hindi tani maisa-isa ni kay basi kon malamig-luwig. Gani. Pero at least subong, ang importante Aksyon Marlon guro, nga report kag basi buwas maka-update kita sini. Kay try ko sa Aksyon Hotline boss ka maplastar kun bala may mga residente pablang apektado man sang bagyo nga way piya malabutan amo ni pinamangkot kani ko diho ti may mga nag-reply na di sa online o sa aton nga comment section nga sa area nila gayo man nga basi malabutan to ulat-ulat lang guro no kabay pa nga mapadasig ang distribution sini Aksyon Marlon kay ti ang gutom yan hindi mo ni mapilan kakadlaw kurong kundi man lini ni Wang kanigang magmasakit sa gutom? Yes, kundi mayaragin set up to nga Provincial Relief Operation Center ang provincial government ara sa Bay Kabankalan City. Antaran na nga donasyon nga halin diri sa may sunod sa Bacolod dito na ginabagsak. Okay. Kaya mayara sunod na sang protocol o kung Okay. pasulundan nga rapat sundon. Ang hatagan sina base ina sa listahan sang DSWD. Okay. Muna sang Okay. pastada. Di siguro sa mga layo-layo nga lugar ng art ginabuligan man na sila sa ilang sa official sa nga barangay, no? Aha. Parang hindi na sila nga sila pa magkadto matulog sa diri so when naganin ng PP. Ang gobyerno mo nang madulong sila Dulong dito. sa ila. Correct na. Okay, why man sila sunod sa evacuation center mo kundi ara sila matamat na nga nagatang himos na sa mga gamit nga pwede pa nila mapuslan no sa ila sa dinga puloy-an. Ang building materials ti amo manigretinguan sa provincial government yung mapadasig. May ginpain na di action order nga 50 million pesos mo. Okay. Building materials baklon sa gobyerno mga materialis amo nang hatag personal sa tahiya sang palasyon. Hindi kwarta, no? Kay mainit sa mong kwarta pagod nagilapit ng eleksyon. Basi balakon instead nga bakal na sang atop niya basi ko makahapit to sa may tulong itan sila itong itan ay basi ko madugangan pa Oo, kag basi ko makalabay bla sa nagasampok. sa manok nga pula. Oo. Tuod no. Kaya kawat-kawat subong materialis sa sunod hatag na sila. Nga may nagabulang pa dito nga mo ni sitwasyon agyan sila kabagyo o dito mabulang-bulang ka pa ya. Kita sila sa lugar nga way malitan bagyo Bagay. Pero kung Oo. dito 6 district guro do, basi iban ganila manok ni guro, basi nagkalalumos pa nimo. Okay, foul in destruction art, mga lapit man 30 milyones pesos initial nga kuan na. Sus, Initial Mario, nga halit na sa foul, no? Kaya ano ba lang negros occidental? Kilala sa bagos sa Pilipinas nga may mayo nga rasa sang inagbulang nga manok. Muna, wagin sang dako gidhalin sa industry action art, there is a negros occidental. Check Ayos. sa ang problema ang usa sining landowner kag NGCP. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon Malay sa Nuvoya. Mga kaaksyon, din ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa Aksyon, sa Pagkaroon Aksyon Radio. Action firing line. Salamat gid Aksyon Marlon Hinovia. No, amo na siyang balita subong but while nga nag-report sa Aksyon Marlon kaina actually naging contact ko si Ma'am Michelle Vicera. No, ang good news di subong, no kay gusto ko baloon man ambot may aktual na sila nga data kung pila ni ka mga
tower nila bala ang daw may concern nga daw may ara kalayuhon kag kinanglanon nga i-repair. Pero ang good news, ginatingwaan na subong sang NGCP nga istoryahon ining problema bala sa mga landowners o tagiya sa mga lote. Tiyan mo nang mayong balita daya. Online sa firing line. Kay ti ekonomiya kag palangabuhian tanan na lang no para sa pagbangon sang Southern Negros ang inestoryanta kag ibang malugar man nga mayara sang problema sa kulang supply sang kuryente. Joining us tonight is Ma'am Michelle Vicera on the line. Hello ma'am, Merry Christmas, kumusta ka? Hi, Aksyon Art Tag. Good evening man sa inyo tanan dira. Merry Christmas. Salamat gid sa time. Ma'am, number one ang gusto ko mabalaan sa imo, kumusta ma'am kung aton mga linya bala o kon tower sang NGCP may ara na kita data kung pila ini ka mga tower more or less ang naapektuhan ni Bagyo Odette? Sa subong no, gina-prepare pa lang no ang report sa mga toppled poles no, kag ang aton nga mga lining poles kay dito sa Negros Oriental may mga linya pakita gihapon nga wala pa na energize. Ang diri sa Negros Occidental no, ang northern part and then diri naman sa central part naman sa diri sa Bacolod serving Sineco nang fully energized na ya ang transmission lines ng NCCP. Okay. Sa kita subong gina-work out na kabankalan si Palay 69 kV line serving amo na siya ang iya Seco ya nga si Palay and Kawayan na substation. So ang butsilingon no sa transmission lang kuno kay we have 3 players in the power industry. Ang sa planta amo na sila ang suppliers ng kuryente na malabay siya sa transmission lines ng NGCP. Then pag-abot naman sa mga substation sa mga electric cooperatives, daloon naman na or maagi naman ang kuryente through their distribution lines, pakagto naman sa mga panimalay sa mga konsumidor. Okay. So para magkalabot ang kuryente sa aton nga balay kinahanglan okay ang supply, okay man ang transmission lines, ang superhighways ang electricity, kagabot kalingon dapat okay man ang mga distribution lines kay para dire-diretso ang daloy sang kuryente pakadto sa aton balay. Correct. So, anyway, while nga ginabulat, taguro kung pilagin ang naapektuhan ng mga tower, I understand daw nakalabot naman sa imo ang kag sa NGCP ni ang parte bala sa concern kay may iban gali nga mga repair workers kita nga daw ay kuno ginatugutan sa matag iya sang duta nga dito nakatindog ang mga tower nga makasulod para mag-repair. Ma'am, may ara na gali inisyatibo nga ginahimo di NGCP? Yes sir, may ara na no. Sige, ang aton nga negotiation kag hindi lang man ang NCCP ang nagabulig negotiate no, pero kundi man ang pati si Seco nagabulig naman negotiate sa aton kag sa aton pagig nga mga repair works kay dako di kung hindi di ma-energize ang amo na nga linya ang bilog nga substations bisang kaway asang Seco no nga Kawayan kag si Palay nga substations ang apektado. So dira ang substations nga daan nila damo na dayon naka-connect yang nga mga feeders bala nila. Okay. So amo na siya nga we are also thankful no sa Seco nga nagabulig man ara sa negotiations and then sa repair pagid bala. Aha. So makonsider na to nga. Yes sir. Yes, ma'am. Sorry. You're saying... Go ahead, sir. Yes, ma'am. Okay, sige, sir. Okay, so kung sa major na siya nga linya, nga kung hindi, bisan may enough kita nga power, no, nga supply, but siningon, kung hindi makalabay sa transmission lines ng NGCP, hindi gina kalabot ya sa distribution lines ng Seco man. So, Okay. muna nga, nang nagapabulik, nagkita, no, negosyar kag sa repair works man naton. At least kay siling ko gani Ma'am Michelle do hindi kay man ni dako guro ng problema kay ibandi ko no do may ginasukot pa sa NGCP siling ko may istoryahan ng mga balayran importante guro ya mablastar ni nga mabalik bala nga mayong supply sa kuryente. Amo lang ginaang aton nga ginahangyo no sa mga landowners nga pasudlon lang para lang mag-repair kay damo gid ang apektado kung hindi kami bala makasulod kag maka-repair man sang aton nga mga transmission lines. Okay. Ma'am, anong pinaka-latest, by the way? Ari ka naman lang, i-grab ko lang ng opportunity. May ara na kita nasugdan, actually nakita ko sa post sang
Noseco, may mga areas na sa Chicks area nga doon na umpisahan na nga na naka-resume ang ang supply sang kuryente sa Kabankalan proper and other areas. Halimbawa, ma'am, kumusta iya? Like for example, I know nga nag-coordinate man sa inyo ang Noseco. Like for example, kando ni Hinubaan, Kawayan, Sipalay area, ano ang paglantaw, kag anong report sa inyo, ma'am? Mga san-o pa most probably, kung iban di gambal kuno do 2 months pa? Sa dira, no, kay mas maayo, gitla nga makigangot man kita sa Noseco, kay mas maayo nga sila digla ang maghatag man sang ilang nga timeline. Okay, Pero sa transmission lines, no, may ara kami, as aside naman sa transmission lines, mari-energize na bali ang naga and overflow nga substation sang Noseco. So, silingon, ready na siya to transmit power. Anytime nga available na ang mga distribution lines, no, ka Noseco, so pwede na gid na saya nga makahatag sa kuryente. Galing king iban nga konsumidor kung kisa siguro nagapamangkot nga wala kami gihapon nga kuryente diri no nga natambal naman ng NCCP nga okay naman ang naga and overflow substations kay tungod nga nakita man naton no nga nagatumba pa ang mga iban nga mga distribution lines kag wala man nagapahuway gani ang Noseco nang may ara pagid gani man nga nagabulig man nga iban nga electric co-ops man no nga naga-augment na diri sa ila para mapadasig man ang restoration works nila. Okay. Sige, try lang namon makontak taga Noseco sina para sa specific nga pagsabat. So, thank you gid Ma'am Michelle and hopefully maka-update kami liwat sa imo in some other time para man nga ma-inform ta ang listening public, especially mga listeners sa Aksyon Radio Bacolod. Ma'am Michelle, salamat gid halong gid permi and good night. Salamat gid Aksyon Art halong kag maayong gabi sa inyo tanan dira. Aksyon Firing Line. Si Ma'am Michelle Vicera ang Regional Corporate Communications and Public Affairs Officer. No? Again, Regional Corporate Communications and Public Affairs Officer sa National Grid Corporation of the Philippines or NGCP. Aksyon Firing Line. Ang importante diguro nga unahon talang anay. Now, ano ang assurance? Kay hindi man nga pakamalauton, tani ako amo na ganing hambal ko kay ina. Siling ko hindi tanay halani ka basol or pakamalaot ang mga landowners. Nga karon na balon tani ngay nano man yung mga landowners nga naway kamo kaintindi nga kinanglanon ng pagbalik sang kuryente. Ako balang hambal kuya, pamatian tanay sila. Ano bala mga kakulangan dirihaw? O nga hindi magpasugot ini mga landowners kaysa tutuod lang. Ini mga tagiya sang duta da nga ginagyan sining linya sang tower sang NGCP. Ti for sure why man ni sila kontra sila star mismo sa lugar da. Why man ni sila kuryente da di ba? Aksyon Firing Line. Hindi kuya magpatingin ni sila, hindi ruyag nga magsiga ng kuryente sila da. Sino man naming gusto nga masigi-sigi kay mo ya sindi sang kingki, mitsada para nga may kasanag ang balay mo. Manog Christmas kita, na lapit na lang ang New Year, Tiyabe, sinabing luyag siya nga ligom-dulom gyapon yang lugar mo da. Aksyon Firing Line. Pero mas mayo gali ni kay at least na-discoveryhan. Now, kung mga minor concern or problema lamang ina, halimbawa, way pagsunod sa ginpermahan, kung may kontrata ginman, tinitanan aton mga assumption pa malang nimo. Ining aton kuno-kuno bla, kabasiya mo nito ang sitwasyon. Pero mas maayo, sa bulig sang congressman dira 6th District, bulig sang mga city and municipal mayors, bulig sang Noseco upod sa pamunuan sang NGCP, abi istoryahin nyo na da. No? While nga nagatingwa kita, mabalik ang mag-stable ang supply sang kuryente, sabtan nyo man, kag ihatagan nyo man ang assurance sa matag-iya kaduta ng ginagyan sang inyo sining transmission o kon sang inyo nga mga tower. Aksyon Firing Line. Okay, kung wala ni sila reason, kag kung hindi ni sila, why ni sila balasang luyag na pangayoon kung anong sabat gikan sa NGCP, di niya pwede. Ako gapati ko kundra na sila star mismo sa lugar.
Hindi niya pwede nga balabagan mo dai. Nga inang hindi mo pagbalutson ang magkayosang tower da. Kay ikaw mismo apektado nga wala ka sang supply sang kuryente. Correct? Aksyon firing line. Kung kung mabuligan yun one thing guro, tibuligan taman ng landowners. No? Ang landowners nga, kung nantawon kami diretso man siya, pero kabaluko kung maistorya ni sila formal, may assurance gikan sa NGCP, nga ra man mismo gapamati ang mga opisyales da. Hindi man na guro pwede nga kung matakod ni sa uli ka magka-back to normal ang sitwasyon da. Kalimtan sang NGCP, buligan tasukot ang NGCP Aksyon firing line. Dahil ang importante istoryaha ang landowners. Ang mga ganinambal ni Atty. Refrando Diaz, ang provincial administrator, ang ginahinyo nilang bulig sa mga local officials. Kasi ko ba si Dugay naman ba si mga landowners na nagpalapit man sa mga city officials municipal officials dason, wala man ginsapak kundi why sila pasinadtuan. Aksyon Para firing karon line. kinagaproblema. Kinanglanon magsulod sa mga repair personnel. Kung di balabagan ka matagiya to, pero ako hindi kuya conforming nga muna. Ang ako lang dira, may diretsyon ni sila basi nga pagigaway da nga do kulang sa pagatag atensyon, hatagin nyo da abisang compromise nga solusyon na o. Gainang aton lang punto makayon ang daan ang mga tower da as transmission line pakadto sa 69 kV o dalag ko nga supply sang kuryente para nga kung magkalabot sa mga substation, bisan ano mo bakambal ng naga substation na subong nagbalik ng power sa amuning nga lugar. Kung sa ibang areas to ang transmission line sa NGCP karon gakiwi pato kag hindi pa pwede palabayan sa nako nga amount sang electricity power kundi problema na hindi nakalabot to kronspyak yung syudad. Aksyon firing line. Di kabay pa bululigin yun isettle while nga nagatingwa kita sa pagbangon sa bilog nga 6th district sa mga lugar nga until now ligom dulom sa ila sa gihapon. Mabuligan initanan mapadasig ang trabaho kay nagpadala naman ni gani ang sa lineman naman nalin sa cooperative ti ang nagbulig ni may electric cooperative coming from Iloilo nga naggadto nagbulig that is another thing nga ginahimo subong nga initiative. Ang aton lang diri kabalo ka importante subong ang kuryente nga kumabalik ang supply sang kuryente, may mga syudad, may mga banwa nga may mga electric pump, may ara sila dasang supply nga bastante sang tubig, kung may kuryente sila da nga supply man. Ti kabay pa no nga mapadasig ini ang aton lang once and for all is solusyon kay ang mga tao da sa 6th district atanan may ara pangapubya may ara pagyapon sang ginabatyag nga nervyos paglabay ni Bagyo Odette. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Iba na ang buhay titulad. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Pasko, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Pasko sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan
nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod nga pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani sa sini nga Pasko, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Pasko. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Pasko kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Pasko, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Pasko. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Pasko, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka.
Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEC Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga kumitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota.
Pagkatapos, yung sa ilong dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Kaya dito nakilala to damo din yung mga sikat na mga DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire ko my part because the year nga nagsulod ko nagdamog ko dito at that time, no, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nagdamog isa nagdamog dito, no. So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Nga kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang kaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga
listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Mas respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Nga ang baka! Tugtugod sobra ka na! Sobra ng baka ba? Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, kag sa ato kasilingan, makita mo ang iya karakter. Kag na siya, magsiling ka nga Jack Balaan, Virador, arang sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB number 1. Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakot ko o tuwini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB number 1. Magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary. Ikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 8:12 na. O i-acknowledge ko lang nga na yung mga nagaupod sa aton karon nagabi via online. Pagi sa Facebook, may gabi dira kay Zinaida Shibata, Langga G. Latusa, Georgia Gargasiran, siling ni Ma'am Georgia Gargasiran, good evening Action Art kay sa talan nga members sang ARB EFC. Aksyon Radio Bacolod Energy Fans Club. Joel Mosquera, Archangel Michael, ni Linda Sarcia Hentroles, Maria Aileen Rico, araman si Maric Suarez, Nonoy Win Mohilio. Good evening sa tanan ng members ng ARB EFC. Ato sir na Nonoy siyang pagtipon-tipon last time. Annabel Albufera, diri sa Sipalay, tanesir ang man sa Barangay San Jose, siling ni Archangel Michael, ara na si Councilor Axondale, baw salamat gid. Mary Grace, Eugenio Fermin, sa Castiliana Gamonitor, Nini, si Tintin Bisanes, Tisa Katrina Di Makotak, Rufi Libran Gamonitor, Cindy Ehlicanao, Lance Ribo Lance, grabe nga lang, naging bulubaliskad, di ba? Chansay Okiwara,
Lip si Pilin Dilatori kag araman si Aiza Lumawag Cortiz, Renilyn Mundihar, Jennifer Sinieres. Good evening. Action firing line. Tungkulan ko lang ni karon kalma ang way ko malabutan kay hatagan tagin na tiyempo. Now ari lang ho, kundi dito sa may Sipalay City, the other day, actually kahapon lang nakabalik di sa base si Aksyon Brian mo din amo nga medyo kapoy kag gindidikan gid ang oras niya dito ginagtiner sa Sipalay, Hinubaan, Kawayan, Kabankalan, even Himamaylan City the other day or within 3 days nga nagtiner si Aksyon Bray. Now ang Sipalay City, if you remember, kundi 17 actually itong patay sila, i-check ta kung bala na dugangan kay may mga missing patumo. Nagasige pa bala ang search and retrieval operation? Kumusta ng sitwasyon subong sa Sipalay City? Actually, may invitation diri this coming Sunday nga ang mayor sa Sipalay mag-invite sa media sa 26 agud magplastad as mayor sang iya sining nga mga tikang ginahimo sa LGU agud bulingan ang pumuluyo sa ilang handom nga makabangon. Online sa firing line. Pero maki-update kita anay ari atensyon sa mga listeners naton nga si Palaynon bala nga nagapamangkot diri paagi sa Messenger kag paagi sa text sa YouTube naton kag sa Facebook Live ari na ang inyo sini mga opisyal dira sa syudad sa Sipalay. And joining us tonight is Councilor Junilo Bugtay sang Sipalay. At the same time, siya ang coordinator sang LDRRMO dira sa Sipalay City. Councilor, Merry Christmas. Kumusta da sa inyo? Ay, Action Art, mayong gabi kaga Merry Christmas man, no? Oo. Mayong gabi gali sa tanan nato natin palamati sa inyong programa sa Action Firing Line kaga sa subong siguro ati ari pa man to din naka-standby sa Japon sa aton nga option, no? Sa DRRM. Gani, salamat gid by the way, Councilora, for accommodating Aksyon Brian sang dira sa area mo. Nagpasalamat gid siya. Sige nga, thank you kay Councilor dira nga gin tatapya gid ang taga-Aksyon Radio Bacolod. Sir, I know nga medyo madulom gid siguradong inyo sining not in the sense nga madulom nga daw ay nagidya paglaom, pero as in possibly why gid suga kamuda sa area sa Sipalay on the 24th or buwas sa gabi. Maki-update lang ko ay nano ang status sa retrieval or search and retrieval operation ongoing pa bala na anong latest, Councilor? Action Art, sa subong may ara pa 17 nga confirmed nga death. Pag may anong pataka missing person, no, nga ginapangita pa subong. Ang aton nga sa aton nga search and retrieval operation team nag-last attempt subong sa aton nga Sipalay River sa pagpangita sa ila since nga 6 days na naton nga pagkandak sa search and retrieval operation. Oo, kay para at least ang iba naton nga mga personnel nga nagtira ma-augment anay naton subong sa aton nga relief goods distribution sa nagkalain-lain nga mga areas nga affected. Since nga kagapon lang din nato na total open ang tanan nga mga access roads naton patagto sa mga areas nga mga affected, no? Kaya sa subong 100% along National Highway nato niya isa passable na, barangay roads passable naman. So subong focus ta sa road clearing operation kag sa residential na areas na ito may mga na dagdagan o kunatumbahan sa mga kahoy nga mga dagko, no? So, ang aton nga search and retrieval operation nag-attempt sa mga last din ang aton nga last unless otherwise may mga residente o kung may mga pamilya sa mga ano siya na kami makita sa ila, amo na lang pagkadto nila din mag-inform sa aton kag amo provide naton sa personnel para mag-retrieve sa ina nga mga kadaver kung may ara man gid nga may nasabit sa mga rorok sa aton nga suba. Kaya we have to expect man ang the rest siguro nga mga missing person tungod nga suba niya nga alo sa ilangan na kita naton. So basing iba nagrikta na bila Action Art sa aton na baybayon. Oo, correct. Yes.
So, subong hindi nagiman budlay guro mag-usoy sang aton nga rescue team, ang mga responder, since nga nagtinaw na gurong suba sa isa ka semana nga nakaligad, Councilor? Actually, aton nga water level subong sa aton nga si Palay River, no? Based sa aton nga monitoring level sa sa ginabutangan naton, ara na sa 00. So, ang tubig subong sa aton si Palay River, ara sa color nga blue-green. So, clear water na siya. Ang ato na lang ginano sa nga either may mga reported na may base ang ato nga mga mananagat, may mga gyandera sa ato nga mga baybanon. So amo man ang isa naton gina-expect na may mano sa aton bata ready man ta sa gyapon na action art sa pag retrieve sa ina nga mga kadaber nga makita sa aton nga baybayon, no? Okay. Pag gapasalamat man ta sa mga allied agencies nga mga partners naton. Upod sa mga Philippine Army, Philippine Coast Guard, no, nga nag-atagili 4 ka team sa siyudad sang Sipalay sa pag-augment sa inang ginasiling naton nga search and retrieval operation, no? Upod man sa aton nga PNP, RNP kagaton nga Bureau of Fire Protection nga mga personnel. Okay. Pero until today na lang na, meaning natapos na subong, the following days, why na, kag kung may aragin man masiplatan sila, kung may kadaver nga makita, amo na napag-retrieve isang personnel nyo. It's action art, no? So, actually, distant boss nga Christmas sa 25, arif Japon, no, full alert, 24/7 na aton nga operation sa option diri sa Diara Remosi Palay. Okay. Now, sir, why pagid subong mag-resume o kung why pagid, ma-connect liwat ang kuryente, why pagid ang supply makasulod sa inyo at si Palay, no? Sa subong kung panahon ta amot no, sa nga nagligad yung mga inadlaw, din sila ni Aksyon Bray, no? Nag-Nerman Day. Actually, kung panahon na to ng mga poste ka Noseko, alos kalatumba, may tindog, pero wala naman mga kuryente. Sus. So, that's why nga daw ma-meeting man kami, ma-meet man kami sa Noseko, di ba, sa pod ni Mayor, para ma-istoryahan kung ano mga measures na ilaman ma-provide nga kung paano man napadali ang pag-resume sa nga power sa Palay. Okay. How about sa relief operation ninyo? No? Halos tanan, including sa mga far-flung areas, napadala na sa food supply, pagkaon nga importante gini sa mga pumuluyo, sir? Yes, action out. Actually, tang open na natin, that's why yung ato nga pagkandak sa operation, after sa nga onslaught sa nga bagyo, ginapauna nato ang aton nga road clearing operation team kay hindi magkakasulod upod sa nga aton nga search and retrieval operation kay wala sang salakyan nga makaagi. No? So ang aton gi-ideya, una sila, gasunod ang aton nga search and retrieval operation. No? So sa subong, ang tanan naton nga mga areas na open na, so gapok sa subong sa mga sa aton nga food distribution sa mga food packs sa mga affected areas nga na-identify naton. I see. So anyway, at least amo malang ng importante, pero in terms of supply sa pagkaon niya, sir, councilor, may mga nag-inabot alin sa national, bastante man subong. Actually, pasalamat sa mga private sector, sa aton nga provincial government, na wala untat ang ilang pagbulig diri sa siyudad San Sipalay sa pag-atag sa mga national kaibigan subong hasta subong gabi ari kami di kay may mga gatawag sa aton nga may mga incoming nga mga food packs nga munog abot, so para nga ma-receive naton kag ma-pack naton dayon ang ina nga mga food packs para buwas sa aga automatic. Amo na ginatagaan ta priority nga ma-distribute dahil ang ina mga food packs sa aton nga mga families kag individuals diri sa siyudad ng Sipalay. I see. I understand, base naka-meeting naman kamo sa Local Disaster Risk Reduction Management Council, mayara na kamo, sir, sang daw report abi pila ang totally damaged, totally destroyed nga puluyan, ang damage sa crops. Mayara na kamo mga reports nga nagsinulod sina, kag may available na nga data sina, sir? May ara na ta, haling ang tapos na ato na presyon sa pagkaga, automatic ang ato na reporting sa mga villages, affected individuals, families, household, crops, livestock, kag sa ato nga infra, may ara na ta na sa ato nga office.
So why kasubong in hand nga kopyada kung pila ni sa sir ang total damage gid alimbawa agriculture kung pila? Actually, ang sa ato nga sa agriculture, wala ko din sa nga copy sa mga ginauyatan sa Yes, sir. ato No na problem. tubang. Pero sa ato nga agriculture, mayara na ta, including nga na sa nga livestock, kag sa, ano na yun, mayara na ta mga 139 million nga damage. Grabe. Sa ato nga mga crops gali, no? Sa crops kag sa ato nga mga, ano, sa agriculture. Sa livestock na ato, mayara na ta nga mga lapit-lapit 10 million nga mga damages. Sus. Mga infrastructure may ara ta nga damage na nga galabot na sa mga 95-98 million. Initial pa lang na siya. Grabe. So we have to expect na madako pa na kaya nga ito nga City Agriculture Office ongoing pang ilang mga assessment at panulod sa ibang areas nga magulong nato na open. Tagaan sa ato na yung mga engineering office to conduct sa nga assessment man para sa mga infrastructure naton. Okay. So at least kung suma total ang rough estimate subong gali mga subrasin milyones ng damage inyo. Da kay 19 na tungod sa agriculture lang to. Muna sa gani action at muna nga ginapaano naman naton ang tanan naton nga mga concerned department diri sa local government unit sa Chipalay. Okay. Para ma-fast track naton kag maboy man naton sa mga concerned national agencies ang aton nga mga data. Okay. Kung ano man ang mabulig nila nga mga assistance para sa mga affected naton nga mga families nga mula man ang ila pangaboyan na binagid sa mga livestock kag sa agriculture. In terms sa mga balay na sir, no, sa mga tao, mga residente, kapin patong nagkalatumbagin, nagkalakakasambubong nila, subong makita, tamat-tamat naman nga nagapatindog, nagapatukod sa liwat nga puloy-an, kag ano ang support nga ginatag sa LGU subong? Actually, boss, nagtag na ta sa ila sa mga total damages nga balay sa aton nga financial assistance sa ila. Okay. Kag ang aton subong nga mga na-recover nga mga dagko nga kahoy kag ano sina nga nagkalatomba ang aton di ano sa local government unit sa Sipalay nga mapakirahin nato na kag ma-provide sila para nga makabulit na ta restore sa mga totally damage nga panimalay nila. Kag may ara man ta nga mga private sector nga nag-atag sa nga bulig diri nga mga construction materials, no? I see. Kag RDR sa Region 6 nag-atag man din sa aton sa mga house repair kit kag sa mga family kit para i-provide naman sa ila. Very good. No, at least mabuligan taning taga Sipalay, kabalo ko nga mabakod kita, no. Ako taga Kawayan man, kabalo ko madamo man ko partidos dira ang nahalitan. So, kuan kita, paninguha kita, pero ti ang iya sang national budget, it would take time kag siguro mahatag niya sa mga residente. Muna sa gani action at ang aton nga pangayo man no sa aton man nga mga iban pa nga mga utod no nga may maumok nga tagi puso no kay tiyaga kinahanglan gid subong nga aton mga affected nga mga individuals, families nga atong na rusdak gid o kung totally damage ang ila balay. Ining mga used clothing no at least sa ina nga bagay dako na nga mabulig ta sa ila. Okay. With regards sa potable drinking water bastante pa no ang siyudad sang Sagay kag siyudad sang Cadiz nagpadala man din sang ilang purifying machine nga muna subong gina station naton sa ibang nga mga areas nga kinahanglan. Kag ang aton nga mga water tanker sa muna ang gina-provide naman para nga magarasyon sa mga tubig sa iba naton nga mga affected nga mga area sa Aksyon. I see. So hopefully no ang tourism industry at least bisa na mo ni na agyan may mga kuan naman resort naman nga back to operation kag nagbato naman ni what sa mga guest nila. Actually nga ito na City Tourism Office no, kakandak man sa ilang assessment kag ano sina, may mga certain resort, may mga power generator sila nga ma-provide nga at least baka ano man sang kuryente sa ilang resort. So daw amo na guro ya ang open matamat man kaya hindi pa man fully gid sila nga operational tungod may mga damage man ang ilang mga structure. Pero sir subong pila ang ginatag tangan nga financial aid ni sa mga totally destroyed, partially damaged, pila ang amount sina councilor? Kagina sa nga po nag-obra na deferral ang aton nga CSWD sa option
Wala lang gid ko action at no ano gid ko nga pila Pilang nga amount? nga actual Okay. nga amount sa nga financial assistance nga i-provide sa ila kay ang ato nga personnel sa radio daw nag-ayo bitina sa ato nga maka paway-way man kadali bala pero actually may aras nga mga data para nga i-supply sa inyo. No problem, no problem. So anyway, sir, sa pila ka sa mga pumuluyo sa taga-syudad sa Sipalay, kuantan lang ikaw karon nga gabi opportunity in behalf of your mayor, in behalf of the LGU sa Sipalay City, although nga ti masubo-subo ini nga pagsaulog sa Pasko, sa buwas sa gabi, pagtipon-tipon sa pamilya until New Year, anong mensahe mo sa mga Sipalay nun? Ang ako lang napalabot sa siyudad sa tanan nga pumuluyo no. So wala kami mo kay nagtupa naman lang gid sa ato ng ini nga tragedia, ini nga kalamidad. So ato ni siya batunon no. Hindi man niya nga kita mo nagtugas ini. Natural disaster kaga calamity ang nag-abot sa aton. Biskan kita mismo kasubo sa sitwasyon data hindi ta sila no lumural. Buliligan naton tanan no. Isa sa aton kung magbuliligay kita, mabangon si palay kita no. Kagang ako ng action at isa nga din palabot man sa iba naton nga mga pumuluyo o kunara sa palibot naton, ini bala kisa no, hindi kina mahimo man nga may ara nga mga issue no. Pero ining tanan nga mga nagahaboy sa mga issue pag sina kung pwede kung wala man gid sila sang sinada kadto di sila sa amon sa option sang DRRM kay basi pwede pa naton sila matagaan trabaho nga makabulig man sa part sa distribution sa mga food packs hindi sila nga mangita sang issue kag magaboy istorya kay ang wa sila karon hindi nga makisa kata buliligan nato ng ato bangon nato ng ato nga problema so hindi katatani maghabuyan na ipa sang istorya kundi kung available ka mo da report ka mo din sa option kay tagaan ka mo sa aton nga obligasyon nga makabulit man sa aton nga mga kauturan diri sa siyudad sang Sipalay. Sige. In a way, ang communication, at least subong ang smart no makakontak na no. Ang Globe makontak naman, sir? Ang Globe nag-resume na sang ilang signal diri daw kagina sang aga. Pero sa subong daw stable naman action at no. Smart ang Globe subong diri sa siyudad sang Sipalay. Ang charging, ang pag-charge ng cellphone, kinagligad, do ka bugat kung saan ginapa-charge dira kung mag-charge ka bala, do tong piso ang kada percent. Dogin kwan man to ni Mayor? Actually, ang smart, no, sila sa ilang charging station, diri sa ilang sila site sa barangay to, kag butang man sila sang bot para sa charging station libre na da no libre okay diri sa aton diri sa option may ari man ta diri porque kung sila maginuto kami maginuto kamo di nga ato lang ginagamit ni gamay nga pinset no para man sa operational naton diri sa option. Sige anyway salamat gid Councilor halong gid kamo permi and hopefully madasig ang pagbangon naton tanan especially sa aton mga kasimanwa dira sa Sipalay kagaiping nga mga lugar. Good night and advance Merry Christmas sa imo kag Happy New Year. Salamat gid akso sa time nga sana kay mo lang man ni oras kando maka-relax naman ta sa sana. Kini tempo naton pero sa tanan naton nga pumuloyo matamo gid nga salamat sa inyo man nga pagpangamuyo nga ini tanan naton matagaan pagbangon ang siyudad sang Sipalay sa paagi man sa inyo pagsuporta. Salamat gid kag mayong gabi action at Aksyon Firing Line. Salamat gid Councilor Jonilo Bugtay ang in charge man kag coordinator. You know, hindi lahog kung nag-auyat ka sang isa ka posisyon like sang ginauyatan ni Councilor Bugtay, makahambal ka nga isa ka challenge sa imo during this time. Kita mo ginuntatan nila temporaryo na ang search and retrieval operation. Hulaton nila basi kung may mga miyembro sa pamilya nga makasiplat sa mata nila amo na ganing panawagan la sa mga mangingisda basi may malabayan kamo dira kabay pa nga ma-report nyo o kung i-report nila yon para nga ma-retrieve kag basi pa mala makilala sa pamilya. Aksyon Firing Line. Sa gihapon ang nagapabilin nga missing no. Ang relief operation kay halos even ang mga far-flung areas na sudlan nagli subong gid panghawanan na to subong ara sila nagka-focus sa individual houses nga natumbahan sa magkahoy.
No mo nang ginapang amat-amat nila gapas na pang clearing para nga mas wide delikado na gid, no, sa mga pumuluyo dira sa Sipalay City. So damo gito nagkinanglan gihapon, although nga may mga food packs, may ara na sang delivery ang province, private sector, pero kabalo ka sa dong tiyempo nga normal pa iya bisan pigado puraot ang mga buhi mo jutay lang bugas mo sa bulugasan. Kung may ara ka dira sang kararuton, mga tanom-tanom pananom mga utan, halin sa kalabasa, pakadtos, balunggay, tanan nga mga ulutanon, makabulig na kay kung makabulo baligya ka sa merkado sa Sipalay, ito at least may nugbakal ka isda, may nugbakal ka sudan, may nugbakal ka bugas. Pero agyan sa bagyo, pati hamakon mo pati ang mga punuan sa kapayas, dogin pangligto lang, tumbagan ni ang pustis ang kurite, ang pangkapayas, tiway kagid. Way kagid paaliwansan, ang sigurado lang nga hindi iya makakasda ang punuan ka kamuting kahoy, kay natural galubong na yasduta, kamuti. Tiyan mo nila na mabilin to, kabalo ka ang mga pumuluyo sa uma, sa tutuod lang, gapaninguha ni sila on their own. Nga kung kaisa medyo limitado ang basic services ng idatag sa gobyerno, hindi sila malabutan. Bangod man sa kalayon sa ilang lugar, pero they can survive. Naanad na ni sila. Sa pinigado nga pangabuhi, bisan ginamos lang kwit-kwiton mo, bisan ugalang, okay na sila, parisan mo, utan sa palibot mo. May bisaya ka manok, dolain pagidi. No? Tipro amo na. Pero agyan na ba kung walin sa kasapatan, pila na itong damage? Siguro in the next day, may mapagawa na ning official nga record ang Sipalay. Hindi lahog-lahog. Minilyon ka pesos ang nagkaladula, ang na-damage, halin sa pangalangabuhian, pagkadto sa infrastruktura, agricultural products, negosyo, o mga puluyan, ang worst, kay mas madamo nga kabuhi ang nagkaladula sa Sipalay compared to other municipalities and cities. Aksyon firing line. Pagkabilang kay Aisa Lumawag Cortez, araman si Reynilyn Mundihar, Jennifer Sinieres, Raymar Hicano Haliasgo, ara siya sa Alihis, Armel Arancilio, Gloria Matyong, Bongbong Kitco, Ana Sinoro, Idi Laos, Vincent Herbulario, Romel Isidro Icalina, Macno Santillana, araman si Naino LNJ, Gabriel Hinolan, Idi Laos, upon si Nanay Isabel, gamonitor sa Victoria City, Nani Garcia, Dante Baflor, Vicente Herbolario, siling Aksyon Art, good evening. Magbinulgay tani ang talan nga sa panahon sang dilubyo. Pero ang gamay nga bottled water ginabaligya pa sa mahal nga presyo. Merry Christmas sa tanan. Muna, kung ako malang abi, this time, kinaglanon sang imo isig ka pariho nga nagamalang tutunlan. Amo ganina ang irony, ginbira ka na sa baha, damo nang nagkalaanod sa baha, pero ang irony, why kaya ilimnon nga tubig? Tubig ang nagpatay sa iban to nga nalumos. Tubig karon nga ilimnon ang problema nila. Grabe, no? Good evening, Aksyon Art, watching here in Dulid. Nalusaw na ang low pressure, wala na. Hope mabuligan talan nga nanginanlan gid sa bulig. Kabay pa nga madiritso maayuda sa mga tao, nasa lantas ang bagyo, magtinabangay lang tani. Correct. Karin Palabrica Fernandez yan. Rodora Syoko, Milili Oligo, Dante Bantolio, Alan Binal, Jean Martinez, Eden Rose, Ira Kunahap, Milili Oligo sa Banik Cafe Tangob, Sir Mengabida, Rosie Aguilar, Maria Co, araman si Joel Togli, kag Daniel Yap Sr., Shakil Tarak Muhammad, Anding Iver, Morales Cuello Feli Aliesa, Marina Oliverio, Kagawad Paul Binyas Anieve, Orencio Permag, kag Angela Liarti Gayondato, Larni Vencer, Rosalihos Kurt, Rosalie Vistar, kag Barrio Garay, good evening. Jolly Panagiton Miranda, Rochelle Evangelista, good evening, Aksyon Art Monitor, kung subong sa Dumaguete, grabe man gali igo sa bais. Ay gali ka sir, nakalabay ka dra. Maria Teresa Ilifanchica, araman si Angela Liarti Gayondato, siling nga Aksyon Art, bagulang gin nagsiga ang suga diri sa Bangga Tutong Juan Filisa. Ay salamat.
Dodski da Pedran Rotor, Barok John, GP Camillan, Pontisyon, Ray Anthony Montesino, Nonoy Jirel, kag Lyra Gailo, Bibi Cain Abalahon, Alfie Bagaforo, Alex Puentes, Monitor man, karon nga gabi. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hiyadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsag anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat
kampihan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon.
Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sumsan ang mga kahintangan Responsable na pagbalita Kagaya nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo makaasa ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion.
Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Pasko, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Pasko. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Pasko, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Pasko, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radio Bacolod, malipayon nga Pasko sa inyo tanan mga kaaksyon.
Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Mayong gabi lang galimay lang pagmonitor kay paring Raymond Alarcon Sagal Jr. Salamat gid paring Raymond kay Diyos Katagi Milano Alex Fuentes sir.
Maingap idra, Melchor Lauri Saudi, Amar Lucero Villarusa, Angela Acostoy, man si Park David, Park David o kung Park David Pilais, Elmer Tijada, Angel Siquero, kag G. Villarusa, Susan Talahuron, salamat gid sa inyo. Pasensya gid. Way malabutan diri sa ang balita sa Bacolod, pero ang importante, buwas kundi way kita curfew, hindi gidala na pinasaway ha. Kay subong siyam ho. May lang kayo way mag-double digit kita, kaya ngambal kay ina ni Vice, sila nga ba si Pulo na o ang record kay sige taas kay ina sa udto mo. Pero ti officially ipagwaya sang Department of Health, siyam ang case sang Bacolod City. Aksyon Firing Line. Ayos no? Kay Edgardo Villardi, Araman, Imbong Jocampo, MJ, Maravilloso Gayo. Okay? Kativer, Menggabi Ma'am, Jovi Molares, General Binyas, Araman si Carmelin Caniete, Jean de los Reyes, Elvira Giologo, Orgilogo, Edwin Escupel, Felizi Benzola, Bolivar Escalante, Babski Mantalaba Senior, Alvin G.R., Noel Omania, sininga may gabi action art ba, kaluluoy gid sa ubog gidya balay nila, great lang sila. Dangkalan Ilog Lablab Bukado, ara gakaayo gid sila kabalay nila. Ahay. Sige lang importante buhi, way siya nadula sa pamilyatan. So kay Veronica Santillan Manukan, Paul Spot III, Elizabeth D. Formado, Alex Montesa, monitor sir, salamat. Hera Livy E. Kalipa, salamat gida. Niepes Jasmine, kagdamo pang iba no. Sige lang, sorry gid, buwas na lang ng iban guro. John Ray Taasan, Richard Tiburom Andres, kay Bia Jonathan Dira, and mga members ng ERB-EFC, OTTG nga mga taxi members naton, good evening. Aksyon Firing Line. Ayos salamat gid sa inyo sining nga paggabuylog karon nagabi sa isa na naman ka presentation sa Aksyon Firing Line program. Sa ngalan sang inyo regular anchorman Aksyon, Brian Morden. Ako naman Aksyon at Tayhopon, thank you for joining the show. Mga ka-aksyon din ka man sa pinaslabuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang alpha at beta nutrients sa mangosteen ay mainam na gamot para sa may... Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,